Sa mga nagapanguna naton nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha patay, duha pilason sa aksidente nga nahulog sa kalug ang isa ka minibus. Senro bago magasira tubtob Oktubre 29. Sa mga balita nasyonal, Davao Mayor Sara Duterte liwat gin klaro nga wala sang plano magpapili sa pagka-presidente. Vice Presidente Robredo nanindugan nga dapat mangin prioridad ang mga OFW sa vaccination. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Oktubre 25, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sunay. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Kag happy Monday. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Jay, liyo ko Jay sa akon nga font. Okay. Sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, may aga dira sa imo. Happy Monday man. Kag kay Ana Sinoro, good morning. Sa kay Melili Oligo, ginagreet niya man si Kagawad Timay kag Munet Lobaton sa Mambulak Silay. Mga mga ka-aksyon naton dira sa siyudad sa Silay. Sa may good morning dira sa inyo, no? Kag sa mga taga Burgos Public Market, mga ka-aksyon naton dira kag sa Libertad Public Market. Maayong aga gid sa inyo. Sa kay Atia Kim Riman kag Rosalina Arellano Espadero, Reina Bisete Makileng, tamyaw la sa kay tatay niya gamay kag tatay Burdig nga gapamati always aga patunog ang radyo. Kag sa mga kapitan kag sa kapitan kuno sang barangay isyu sa Banuasang Kawayan, ginapa namyaw niya kuno nga amon dalan wala pa nakayo, pila nakatuig ang nakaligad. Sige. Bibing alohamiento kag kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Edka Asphalt kay Nings Banyoso, good morning kuno sa Danyoso family. Asa kay sige. Dennis Richard Tibor Roma, may agaman. Anthony Hugos, watching from California. Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay. Neil Brian Valuis, good morning dira sa imo. Good morning man sa kay Kagawad Leo Tahunera sa Barangay Enclaro, Binalbagan. Si Neil iya sa Purok 4 sa Ubay, Barangay Agisan. Kay M. Saboso, good morning man. Kag kay Eva Gradas Baterna, belated happy birthday kuno kay Aprik Sausa sang Barangay Yubo, La Carlota. Okay. Sa kay Miss Jinky Dialagdon, maayong aga man dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon. Happy Monday. Kumusta ang imo nga weekend? Okay man lang? Okay man lang. Ikaw ya, kamusta yung mga weekend? Okay man, ari ko digapon. Very good. Pulo programa. Ari mo ko tigapon. Julo duty. Julo duty. Julo duty ka man gala. Oh, siyempre. Mo ya. Kalai. Kung Sunday, ari ka diya na? Very good. Very good. Munang sige. Kay Ma'am Star Mayo, Van Mayo, dra sa Minnesota, kay Dr. Matt Mayo, ginatamyaw ka mo ni Miss Jinky Dialagdon, kay B-Boy Villasor. Good afternoon, dra sa ila. Good afternoon, sa kay Evelyn ni Pomoseno, Action Boy, good morning man. Siling niya, have a nice Monday. Alex Fuentes, Terence Joy Velez,
Kag kay Ryan Karumayan. Good morning, man. Dira sa kay amigo Taawin Torres sa Good may morning. Fukuda Machi sa Inubaan. Good morning dira sa imo, no? Kay Charles Silado Nilios. Good morning dira sa imo, amigo, no? Kag Good morning man kay Neil Brian Valuisa. gani. Ara sa kuan yan sa Purok 4 sa Ubay. Okay. Kay Miss Ana Sinoro, ara man siya. Good morning man. Ngayon na pa na siya. Okay. Bago ko lang yan na ba? Huwag na yan kuan, huwag na yan kapapalso yan, no? Kay Lulet Adi Alagdon, kay Joe Di Alagdon, kay Aldrich Jan Apil, kay Aljon Apil, Jen Di Alagdon, Jane Nagor, Rose Villaluna, Florence Mallorca dira, kag saka Refuela, Joan Aznet Refuela, kag Annabel Refuela, no? Kag sa pamilya na ni Miss Jinky sa Don Salvador Benedicto. Rekaluhan mo ko na isang muna nga mga face mask ko. No, very apple green. O mga pink, pink. Terno sa mga bayo. Dapat ko ano bayo mo. Muna sa akin nalan. Oo, masya dapat. Paterno, Bala ko anong colors ang bayo mo kada ano. Hasta face mask, may mga terno pa na yan. Yun sa wakas, nainisan nyo naman itong yung wala nga may puti. Ray Baryoga, good morning man sa imo dira sa may DSB, of course. Kagkay Juan Rochelle Susana Fulgencio. Yes, sa nga wife. Si Rochelle galiguro taga-bago, galin siya Taga-bago Taga-bago ni siya, kaya daw kadto man niya sa Malingin. Taga-bago siguro. Taga-bago ni siguro. Tikon magtaga-bago si Rochelle, tikuan kami ng Kasimanwa. Kasimanwa, yes. Kag dira sa kay Virgil Ligaspi Coloso, good morning man. Jean Buarom, maing aga. Kag sa pamilya Pilyeho, bladra sa Bago City, good morning sa inyo, no? Ang mga Pilyeho na magluwas sa poblasyon na mo pag hindi sila sa barangay Maaw mo, no? Sa Bago City. Taga barangay Maaw, gali. Good morning. Yes, sa mga taga Maaw dira, Bago City, maing aga. Melissa Montinola sa Sagasa naman niya, no? Kay Melinda dira, kay Annie, kay Erwin, kay Jerry. Good morning dira sa inyo. Si maninoy mo Michael John Season, mayong agaman. Kag mahal nga pagpamati dira sa Purok Brotherhood Barangay Sumag. Yes, galalain naman yung mga ka-action boy. Kag kita man kay boss may panibago na naman niya. Saka sa presyo sa produkto petrolyo. Sige na nga. Standby na yung mga ka-aksyon sa atong mga balita lokal. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Duha ang patay, duha ang pilason sa aksidente nga nahulog sa kalog ang isa ka minibus. Mga alas 12 ang taknas ang udto kahapon sa sitio Dukog-Dukog, Barangay Rizal, Ciudad San Carlos. Sa inisyal nga pagpamusisa ni Police Corporal Mark Jotham Flores, ang Mitsubishi Canter minibus ang ginamaneho ni Judito Locsin, 34 anyos, kang residente sa Villarante, Barangay Juan sa mga syudad. Duha pa ni Flores, nagapadulog ang among salakyan sa syudad sa San Carlos sa ginaligar na dulaan sang preno kag aksidente nga nahulog sa kalog. Patay on the spot ang 12 anyos nga babae matapos nahulog kag napilpilan sa salakyan samtang las 5 kahapon sang hapon. Napatay naman samtang ginabulong sa ospital si John Hutcher Sigurado, 26 anyos. Sanday Judy Ann Monteseno kag John Reed Sumiga nga pareho man sakay sa bus. Ang padayon naman nga ginabulong sa San Carlos City Hospital matapos nga nakaangkon man sa kapilasan sa ilis nga lawas.
Ang driver ang nahunong karon sa custodial facility sa San Carlos City Police Station. Patay ang motorcycle rider matapos ginluthang las 9:20 kagabi sa Sitio Magasin, Barangay Bago, Banwa, Don Salvador, Benedicto. Ang biktima ang ginkilala kay Joffrey Torreña, 42 anyos, nagapuyo sa among lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa no Police Staff Sergeant Ramon Huablar sa kayang biktima sa iya motorsiklo, pauli na kuntani sa ilang pulian, sanggin parakan sang luthang sa tatlo ka wala makilala nga suspect. Dugang pa ni Huablar, si Torreña nakaangkon sang madamong apila sa lawas kag ulo nga nangintunaan sang iya kamatayon. Nakuha naman sa lugar sa nga krimen ang 8 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang kag 9 ka piraso sang 9mm caliber pistol. Temporaryo nga magasira ang talatapan sa City Environment and Natural Resources Office o Concenro sa Bantayan Park sa siyudad Sambago. Ang ining temporary closure sa Centro Office sa Bago magasugod sa Oktubre 25 kung karon nga adlaw tungtod sa Oktubre 29. Abisuhan man sang tagdubalahan sang Centro Bago ang mga kliyente nga mag-submit sa mga request kag concerns paagi sa ilang Facebook page, email o kung sa Central Liaison Office sa Barangay 13 siyudad sang Bacolod. Nagapangabay naman sa paghangop ang tagdumalahan sang Sentro Bago sa publiko. Wala naman napahayag sa sentro ang rason sa likod sang temporaryo nga pagpasira. Wala naman sa minor record nga napatay bungod sa COVID-19 sa Western Visayas kahapon niya adlaw Domingo. May 226 naman kamabagong kaso ng COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 141,273. Samtang 444 naman ang na-report na recover sa COVID-19 na nagdala sa kabilugan nga 126,624. Sa karon 11,256 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa mga aktibong kaso, 49.56% dire ang asymptomatic kag 41.6% naman ang may mga mild symptoms. Samtang 5.28% naman ang may moderate symptoms kag 3.80% kag 0.30% naman ang may severe kag critical symptoms. Nagpanguna naman ang probinsya sa Iloilo sa may pinakamadabong nga bagong kaso sa COVID-19 nga mayara sa 59. Ginasundan ini sa siyudad sa Bacolod nga may 58 nga lunsay local cases. Ang siyudad sa Iloilo ang may 28 ka bagong kaso sa COVID-19 sa din isa diri isa ka locally stranded individual. Ang probinsya sa Capiz ang may 17 naman ka bagong local cases, 3 sa probinsya sa Guimaras kag 2 sa probinsya sa Aklan. Na-recover ang 102,000 ka pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operations ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Negros Occidental sa Purok-Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Sa mga bypass operation, arestado ang 5 ka mga persona sa sulod sa isa ka drug den. Ang subject sa bypass ang ginkilala kay June Monido Jr., 42 anyos, nagapuyo sa Purok-Sigay, Barangay 2 sa Mamanya Siyudad. Suno kay PDEA Negros Occidental kay Nicolas Gomez pagi sa isumbong mo kay Wilkins. Tigayon nga ginusisa sang motoridad ang drug den sa lugar. Tubtub nga napamatud-an nga may drug den maintainer o kung drug den maintainer si Monido. Ang 4 kay iban pang nadakpan ang wala ginakabig nga parokyano kag customer ni Monido. Na-recover sa mga otoridad ang 8 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 5 gramos nga may DDB value nga 102,000 ka pesos. Davao Mayor Sara Duterte liwating klaro nga wala sang plano magpapili sa pagka-presidente. Samtang Vice Presidente Robredo nanindugan dapat mangin prioridad ang mga OFW sa vaccination. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton mga ka-aksyon, ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the Kay Migo Raton Phil Alon Sagay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning dira sa imo kay Ma'am Eleanor Fukuda, of course. Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, Maing Agaman, Andreo Huelar. Ingat lang no sa imo dira. Sige, Aksyon Doors, naman Doors. Good morning man, kaya Nikki's Danyoso. Good morning sa imo, Tito Boy ko no. Good morning. Dara sa may good morning man sa taga Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Kay sidara sa kay SB ano bala? Toreno Toreno, good Ronnie morning. Toreno. Good morning dira. Kay Hilario Tagpan, good morning. Kasi iya nga ano ganun ni? Iya nga umagad tawag siya na. Umagad? Umagad. Ano kaya tawag siya na? Oy, kung balo ko nang butmo silingon. Ang lalaki ito bala. Ang lalaki. Umagad. Ate yung umagad dyan eh. Umagad na tawag, di ba? Oo. Sino kito? Si... Daw bata gito yan, di? Ha? Hindi. Ugangan. Ugangan, gali. Si Migo Ugangan. Felix. Kan, ano kaya pwede ya? Lipat na sa paglido. Tama na sa. Kay good morning man kay Hilario Tagpan. Tagapan. Okay. Ha? Tagapan. Ay, Tagapan. Gali, sorry. Nano nga. Good morning sa imo. Karon, ano, wala to schedule. Why? Wala. Sige so wala schedule mga aksyon sa Pamasko. Magkatapos ni sana, asa ni December? Nasa... Bali ang schedule pa lang subang sa October 30. Kasi mga 2025 bala before sang San? eleksyon sa 2025 naman. Amo na, pati ka lawig ba? Romel Gallo, good morning man. Rimar Hicano Halyasgo, Mang Agaman, Florencia Villacampa. Watching live sa La Union. Happy Monday man sa imo. Ay kay Carmona, kag kay Rochelle Fulgencio Susana, of course. Kay Terry Baya, watching from Canlaon City. Sa kay Gilbs Habin,
Nya, kumusta? Pila sa kumilis na. Lang kay Ganyos pa ko way ko kakuan. May ato to, may sino nga ato to? Ano ko no, pwede naman kadamo. Pwede naman kadamo? Subong, yes. Sambal ni Aksyon Alvin Kagina. Ano subong apit sa 25 hasta lang sa pizza 31 no? Oo. Ambot ko sa Sabado Domingo, di masigi 30 sila. lang. 30 lang? 30 lang, wala na 31. Kati Sunday mo. Okay. So, isa lang kasi mana. Ano, ambal ni Aksyon Alvin, damo kita, to? Ha? Damo kita linya. Damo, Aksyon Boy, amat yung kagina ko yung mga isa na kuno kalibo. Ay, kala. Adjus, dati pila ma-accommodate nila? Ito yung accommodate niya up to 400 to most, the most is 600. Kagina sila accommodate mga 600 mong sa Salasal to. Marjun Rivera, mga agamandra sa imo, kagkaya Maria Rivera Murayama, good morning. Kagkay kay Anthony Rivera, kagkay Michiko, good morning. Christine Menias Villalobos, kagkay Audrey Claire. May balita kamo sa situation sa satellite registration. Ano to gani kay na Audrey, no? Pertigid. I-check na bala nila, kay nag-post kay Aksyon Boy, sa Aksyon Alvin, padala sa pictures. Ara, subong sa aton niya Facebook page. So, makita na dra nga ang linya naman, hasta naman to sa may doctor's hospital. Ay, sus. Nakadamo kita sa nakakalabot kita yung pila, you know? Purti, no? Man. Mary Ann Sormiada Artieda, good morning ko kay Mr. Manuel Aguilo, sang punta Taytay. Yes, good May morning. aga dira sa imo. Kay Delia Liave, sa Charito Heights Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. Good morning. No? Yes. Christine Menies Villalobos, good morning man sa imo dra sa may DSP. Sabi maglinyahan ay dira sa Comelec, nung damo na nung kuha naman. So, hindi maintindihan ang gaparistro. Nung damo Gani, gid. no? Grabe, gid ya. Nung damo ko namuhay maristro gid, no? Damo, gid eh. Pero ang iban, mostly mga transfer, no? Damo transfer no? Sabina Aquino dira, may agaman kag Robert Roma. Magluwas sa damo aga transfer, damo sa mga millennials bala ng mga new voters bala, damo man. Damo man. Daw sa kuan nga daan niya, kapin pa ang eleksyon subong kuan nga daan presidential elections. Damo gid damo man may managani kay damo sa naga-interest bala nga mag-boto, no? Sa simpla boton nga 2022 elections, na? Basta wise voter lang kita, no? Kinalan wise gid kinanglan, no? Hindi kita magpainto na sa mga kagdamo sa mga fake news nga guwa bla. Kinanglan kuan kita sinada, aware and beware. Yes, verify. Kaya nga ako nga face mask nito daw may kuan sa bla, daw may kamot sa bla nga daw ginakalot. Ay nano naman. Kalai. Si Robert Roma, ginatamyaw niya lang kuno si ano ni? JJV Banjo. Si Shabina Aquino, good morning man, watching from Saudi. Gabi pag yung ano yo, Stars Holiday Celebration. Ano? Ang yung daw badge sa babaw, Stars Holiday Celebration +1. Grabe. +1. Si Robert Romaya, milestone follower. Yeah. Sabi ko milestone forever. Sa kay hindi sa akin hindi ko kita man sa kondo ko. Yan, wala mag-appear. Sige lang, boss, sige lang. Kailan na siya. Ara na si Aksyon daga ba siya? Sige, standby na kita sa aton nga mga balita national.
numero 1. Sa detalye na sa atong mga balita, national iwat nga gininsister ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga wala inisang plano nga magpapili bilang presidente sa Pilipinas. Inagitag ni Duterte Carpio sa ginatagan nga media interview kadungan sa magtililipon sa Liloan, Cebu. Suno kay Duterte Carpio, ginistoryahan nila ni Anay Senador Bongbong Marcos ang kung paano makabulig ang syudad sa Davao sa kampanya sa magpapili bilang presidente. Ginpahig man sa alkalde nga wala nila ginistoryahan ang posible pagtandem sa maabot nga piniliay. Ginpainwala ni Health Secretary Francisco Duque III nga may kalabtanan ni sa kontrobersyal kag anomalya nga transaksyon sa gobyerno sa Pharmaceuticals Corporation. Niyang reaksyon ni Duque matapos magpanaog sa rekomendasyon ang Senado nga pasakaan sa kaso may bubado sa anomalya o kung sa anomalya nga transaksyon sa gobyerno sa Pharmally. Sunod kay Duque, wala sang kinabtanan ang DOH bungod sa nagapapanaog lamang sila sang pondo sa Procurement Service ng Department of Budget and Management. Dugang pa ni Duque, wala sila sadto sa mahimo kag magsunod na gid lamang sa Procurement Service ng Department of Budget and Management bangod nga naka-quarantine sila sa tungbulan sang Marso 2021. Nagpagawa sa ibubunot ay isa sa mga opisyal sang Pharmaceutical Corporation sa kinaligar daw kriminal nga pagtrato sa ila sang Senado. Ginpahag ni Mohit Dargane, Corporate Secretary kag Treasurer sa Pharmally, nga hindi makataong trato sa ila sa Senate Blue Ribbon Committee nga ginapamunuan ni Senator Richard Gordon. Suno kay Dargane, ginapatungan sila sa sala, hindi para sa publiko kundi para sa politika kag para sa political survival sang mga senador. Ginaengganyo naman ni Lingayen dagupan Archbishop Socrates Villegas ang publiko labi ng mga Katoliko nga pasabto na maresponsable sa likod sa mga korupsyon sa gobyerno sa hindi husto nga gamit sang podo sa tion sang pandemya. Sunod kay Villegas, dapat mangin vocal ang publiko sa ilang panawagan sang justisya mayangot sa mga korupsyon sa gobyerno. Ang natumod ni Villegas sa mga anomalya sa transaksyon sang Pharmally sa gobyerno nasyonal nga nagabilis ang binilyon ka pesos. Dugang pa ni Villegas, hindi man dapat mangin neutral ang mga Katoliko sa isyu sang korupsyon bungod sunod sa Arsobispo ang mga nagatolera sa pagpangawat ang mahimo isaman kakawatan. Naninduga naman si Vice Presidente Leni Robredo nga dapat mangin isa saman sa mga prioridad sa vaccination program sang gobyerno nasyonal ang mga overseas Filipino workers agud nga hindi mauyang ang mga bakuna nga una gin-report malapit na lamang mag-expire bangod sa hindi maayo nga pag-manage. Suno kay Robredo, ang mga Pfizer kag Moderna vaccines nga may temperature requirements kag wala sa pasilidad ang isa ka local government units para mag-comply ini ang mahimo ibakuna sa mga OFWs. Patang ni Robredo sa mga bakuna kaangay sini, mas maayo kung i-prioridad ang mga senior citizens bangod nga dako pa ang porsyento sa ila populasyon ang wala mabakunahan. Naglabot sa 25 ka mga probinsya kag syudad sa Pilipinas ang nagpatigayon sa motorcade ug ipakita ang pagsuporta sa kandidatura ni Vice Presidente Leni Robredo nga magapapili presidente sa 2022. Gintawag sa mga volunteers sa ilang grupo nga Kakampiks o kon Pink Revolution. Ang simultaneous parades ang ginalakipan sa mga motorsiklo, bisikleta, tricycad, pribado nga salakyan, kag sakayan pandagat ang ginlansa sa Cagayan, Isabela, Kalinga, Benguet, Pangasinan, Nueva Ecija, Zambales, Pampanga, Bulacan, Quezon, Batangas, Laguna, Occidental Mindoro, the Bicol Region, Samar, Leyte, Cebu, Bohol, Negros Occidental, Iloilo, Davao, Agusan del Sur, Cagayan de Oro, kag Iligan City. Inyong pamatiyan na aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of the Aksyon fra Art Tayhopon. Ang inyo naman nga news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.